Mga ka-K5 suspects sa pagbuno sa kinapatihan nobyo sa babayi sa distrito Sang Molo, nagsungka na sa pulis. Suspect wala nakapatsag sa paghinulsol. Yaring detalye sa katunya balita. Wala sang paghinulsol si alias Puyo, 46 anyos, sa pagbuno patay kay alias Bongbong, 26 anyos, nga karelasyon sa iyang anak kasi alias Balot, 17 anyos, sa Zone 3 Barangay San Juan, Molo. Pero paano ini nag-umpisa? Suno kay alias Rose Tagiya sa boarding house, nagarenta sa iyang biktima. Gabi pa lang sa Oktubre 18, nakahibalo na siya nga nagainom-inom ang biktima sa piyak na mga balay. Kaginkandaduan sa biktima ang iyang kwarto. Nagkanto si Balot sa kundi nagainom ang biktima, tob-tob naglalisay ang mga ini. Nagsunod sa boarding house si Balot, ginguba siniyang kandado sa kwarto, kaginlak pa ang pertahan pasulod. Nagapanawag sa iyang biktima para buksan kuntani para nga makapaway, apang wala niya ginbuksan. Nagtaklas na ang biktima sa bintana sa niyang gintig-ong ng sasang iyang abyan para makasaka sa ikaduha nga panalgan, kag sa kaingon niya kwarto na lang ini nagtulog. Liwat naman sila nga nag-away, kag matapos sini ginkuha ni Balot ang mga gamit sa biktima kag maghalin. Naging kakasya din nasa deriyo. Sino naglansak ni? Si Balot. Nakamuna nasa mo. Pagkaaga sa Oktubre 19, nangayo ang biktima kay Rosan Bulig nga ipablatter ang ginkuha sa iya nga gamit. Sa investigasyon naman sa Molo Police, last 9 sa nga Oktubre 19, natabo ang krimen. Padulong sa barangay hall ang sospek. Agod nga i-report ang biktima bangod nga ginapatihan, ginasakit sini ang iya nga bata. Samtang nagasakay ang sospek sa tricycle, nakita sini ang biktima nga gilayon ini nga naglumpat kag ginhanusan puno nga ginabanta na pulo ka beses ang biktima. Pasado alas 5 naman sang hapon, Oktubre 20, nagsungko ang biktima sa Iloilo City Police Office. May nabaton kami ng information nga makadto na tani sa outside diri sa Iloilo City. So ging monitor namon siya going ang ticket. So nagtabuanay na lang kami dito sa may province na gid, no? Sa eksklusibo nga interview naton sa iya, nagsungkay ni tungod nga luyag niya nga tubangon ang nahimo nga krimen kag wala siya sang paghinulsol. Gusto ko gid ka na matudaan na sa tud na sala ko man, pero tubangon ko na. Muna sir na siyempre ano naman kay sa tud na patay sa balaan naman na sir. Nahimo niya nga bunon ang biktima sa rason nga nagpalanulom ang iya nga panulukan sa pagpanakit sang biktima sa iya nga anak. Nagapangayo naman sang pasaylo ang sospek sa pamilya sang biktima. Kag sa karon mga ka-K5, iya rin nasa sa kustodiya sa Iloilo City Police Station 4 kag natarana sa kapasakaan sa nagakaingo nga kaso. Ako naman si ka-K5 Aaron Repollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.